kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Duha ka mga persona nga gintigluwas ang ilang abogado ang nagsulat sang reklamo sa Deputy for the Ombudsman for the Visayas ini mayangot sa pag-hire sa probinsya sa 23 ka mga job order workers nga taga Bacolod City. Sa kopya sa complaint kung sa diin ginhatagan man sang kopya ang katapos sa media, ginareklamo nanday Jonathan Buico nga taga Talisay City kag Lilibeth Caraballo nga taga Escalante City, si Provincial Administrator Refrando Diaz kag anom ka iban pa nga mga department heads kag empleyado sa probinsya angot sa pag-hire bilang job order workers sa 23 ka mga taga Bacolod. Ila ginaaligar nga kung tani ang among hiring na parteneser sa mga pumuluyo sa probinsya. Dugang pa nila, sila ang nag-apply man kung tani sa lokal nga panguluhan sa Negros Occidental pero wala sila nabaton kay wala sila sa mabakod nga endorsement gikan sa isa ka politiko. Wala labot diri, ila ginaaligar nga ang 23 ka mga JO, mga election operators ni Bacolod mayoral candidate Albi Benitez. Bangod sini, ila ginareklamo si Diaz kag ang anom kaiban pa sang technical malversation of public funds kapag supak sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. May kopya nga nabaton si Diaz sang among nga reklamo. Sunod sa Provincial Administrator, daan na ang issue kag nasabat na inidamlag pa. Ining isa ka political harassment sunod sa kay Diaz, kag lantawo na lamang sunod sa iya ang abogado nga nagatiglawas ang duha ka tagreklamo. Ini amuman ang abogado nga nagauyat sang disqualification case batok kay Benitez. Wala man sang lahi nga nagadumili sa pag-hire sa probinsya sa mga residente sa Bacolod. Ang mga gin-hire qualified kag makabig nga asset. Ang 23 ka mga ginatumod sunod sa kay Diaz, may mga trabaho kag sila mga contact tracers. Kabahin na ini sa tuyo sang gobyerno probinsyal nga mabuligan ang ekonomiya sa paghatag sang trabaho. Wala nakasabat si Attorney Marcos Vaflor sa Digicast Negros. Hindi papapatod kung na-file na gid man ang reklamo sa ombudsman. You don't have to believe everything, no? You have to look at the lawyer. Sino ning lawyer nila nga nag-file how? Iya man ni isang lawyer nga nag-file kontra kay kung Albi when they filed for disqualification. So hindi mo ni makabig yang nga tuod yang nga complaint. Okay? Ano niya nang harassment, political harassment niya. No? Hindi sila ginamalisyahan nila ang ginaubrata nga pang-hire, ginaangot nila sa politika. Di inyo na imagination. Di kung amo nang ginapatihan, yung bahala ka mudra. No? But ang aton again nga job order program, damo taya sang projects mo, gaubra na sila, contact tracers. Para sa PDMP.